Mga ka-K5 lalaking nagabisikleta kay nagtabok sa dala na gudya magbakalang kuntani sa Tiangge, Bao. Nabungguan sa motorsiklo patay sa Banwasang San Miguel. Iring detalye sa aton niya balita. Patay ang lalaking nagabisikleta matapos nabungguan sang motorsiklo sa barangay San Jose, San Miguel, Iloilo. Alas 9:20 sang gabi, Marso 5. Kilala kay alias Ronnie, 53 anyos, ang nagabisikleta kag residente sa kamong lugar. Samtang ang driver naman sa motorsiklo ang kilala kay alias Al, 30 anyos, sang Leon, Iloilo. Suno kay Police Captain Brian Alejo, ang OIC sang San Miguel Municipal Police Station. Halin sa San Jose si Al, kag pakadto na kuntani sa syudad sang Iloilo. Sandig sa ilang investigasyon, madurumang darantion man nga nagatabok si Ronnie para magbakalang kuntani sa Tiangge, kag wala sa natulopang dan rason sang aksidente. Ginapahayag nga madasig ang daragan sa motorsiklo sa diin nakaangkon sa pilas si Ronnie sa ulo kag pilas naman sa agtang kay Al. Ginhingagaw padala sa malapit ng hospital si Ronnie apang gindeklara ini nga dead on arrival. Samtang naka-hospital arrest naman si Al sa Alyosan District Hospital kag padayon nga ginabulong. Sa amo nga oras kamay ng dalan wala na gid sa nagabiyahe. Amo na nga siguro dasig siya kag wala yan talupang dan nga may nag-cross nga isa ka bike. Dugang pa sa pulis mga ka-K5 nga ang magting mga kampo mag-aareglohanay na lang matapos ang aksidente. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.